Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, August 12, 2026. Foreclosure sa mga modernized jeepney ging kasugtan nga ipaiway anay suno sa LTFRB. Nagaisi-isi nga pick-up sa dalanon nakuhaan sang video, tag-iya nakilala na sang LTO. Coach sang local football club gimpatay sa San Carlos City. Habagat naghinay na, may bagyo naman nga ginamonitor ang pag-asa sa gwa sang PAR. Kag sa good vibes, magluwas sa popular nga ferry walk, waterfalls kag beach, may iban pagid nga nakatago nga ginapabugal ang sikihon. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang habagat ang naghinay na. Mainit nga panahon, mahimo na ma-eksperyensya sa Visayas. May bagyo nga ginamonitor ang pag-asa sa gwa sa PAR. Ang habagat ang padayon nga nag-aapekto sa Pilipinas pero hindi na amo kabunok o kung mabunok ang ulan nga dalong sini. Sunod sa pag-asa sa Visayas kag Mindanao, maka-eksperyensya na sa mainit nga panahon pero posible sa gihapon ang pag-ulan. Sa Visayas, nalakip na ang isla sa Negros, mangin mainit kag mapaang. Ilabi na kung udto, tubtob, maghapon. Pero tungod sa localized thunderstorms, may posibilidad sa gihapon sang pag-ulan kun hapon kag kun gabi. May tropical storm nga ginamonitor ang pag-asa sa gwa sang Philippine Area of Responsibility nga may international name nga Nangka. Wala inisang direktang epekto sa Pilipinas pero iya nga ginabutong ang habagat nga amo nagadala sang ulan sa Luzon. Panugyan sang pag-asa nga bisan maka-eksperyensya na sa mainit nga panahon, magbalon sa gihapon sang payong para may panagang en kaso nga magbubo ang ulan. Sa number 9, na-record sa Bacolod City Transport and Traffic Management Department o kung BTTMD ang pinakadamo nga traffic violation sa bulan sang Hulyo. Nagdangat sa 2,363 ang traffic violation nga na-record sang BTTMD. Ini ang mas mataas pa sang sa 2,126 violation nga na-record sang Hunyo. Nagapabilin nga pagpanghangkat sa BTTMD ang mga obstruction sa kilid sa dalan kung sa diin 465 ang naisyuhan sang ticket sa isa lamang kabulan. Ini ang sandigman sa ordinansa sang syudad nga kinahanglan hawanan kag hindi pwede nga magpark sa mga kilid sang dalan. May 319 naman ka motorista ang naisyuhan sang ticket sang Hulyo bangod sa hindi pagsunod sa traffic light. Sa kabugusan, sa humali na Enero tubtub Hulyo, may masobra na sa 11,000 ka traffic violation ang na-record sang BTTMD. Masobra sa 2,500 ka mga salakyan kag tricycle ang tigayon nga napangtikitan sang BTTMD bangod nagabalabag ini sa dalan samtang ang iba naman ang nagapark sa hindi mga designated areas. Sa number 8, Provincial Price Monitoring Council ginapaabot maga-convene sini nga semana. Samtang duga nga LGU ang nagpagwa sang mando na naga-regulate sang presyo sang baboy sa ilang nga lugar. Ang syudad sang Himamaylan ang bago nga LGU nga nagpagwa sang executive order nga nagapatuman sang minimum buying price para sa mga buhi nga baboy kag pork carcass kag minimum retail price sang karne sang baboy sa merkado. Sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Raymond Tungso, nakasaad nga ang minimum nga buying price para sa live weight yara sa 170 pesos per kilogram. 230 pesos naman sa pork carcass kag 250 para sa retail sang karne. Tuyo sini nga papangapinan ang mga pumuluyo kag ang local industry kasunod sa epekto sa pag-igos sang African swine fever. Damnagpang Sagay City kag Talisay City ang nagpagwa naman sang mando nga nag-regulate sang presyo sang baboy.
Ginsiling ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga ginapaabot sini nga semana ang pag-convene sa Provincial Price Monitoring Council. Sunod sa Department of Agriculture, ang council ang sarang nga maka-recommend sang pagpatuman sang price regulation. Sunod kay Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. nga presidente sang Negros Association of Chief Executives, ila na ini nga natalakay man. Kaga Negros X, in principle, ang nagaugyon sa among alihok sang probinsya sa tuyo nga mapangapinan ang interes sang stakeholders. Na-relay ko naman sa East Numbers. And ang stand is, we will see na taon-taon and we will decide. Pero in principle, wala yung problema. Sa number 7, nagbaton sang uplift cash assistance sa NIR, nagdangat na sa halos 96,000 ka pumuluyo. 95,966 ka mga poor kag near poor ng mga beneficiaries sa Negros Island region ang nakabaton sang tig 2,000 pesos nga cash assistance sa idalom sang uplift nga programa sa Department of Social Welfare and Development. Inibase sa August 11 nga report sang ahensya kung sa diin nagdangat na sa 191,932,000 pesos ang na-release nga pondo. Padaan ang payout sa tatlo ka mga probinsya sa NIR. Sa Negros Occidental, 62,615 ang nakabaton sang assistance. 32,915 naman ang gikan sa Negros Oriental, kag 436 ang gikan sa Siquijor. Sa Bacolod City, ini na ang final day sa tatlo ka adlaw nga scheduled payout para sa uplift cash assistance. Sa number 6, duha ka mga ospital sa probinsya may mga bag-o na pamuno. Si Dr. Jean Alojado nga gikan sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City sa karon nga gin-install bilang OIC Chief of Hospital sa Governor Valeriano Gatuslao Memorial District Hospital sa Hima, Mainland City. Inisunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga amuman ang nagapamuno sa karon sa Hospital Operation Services sa Provincial Health Office. Gin-install man sunod kay Diaz si Dr. Lalaine Chiorima nga gikan sa Hinubaan District Hospital bilang bag-o nga Chief of Hospital sa Lorenzo Zaico District Hospital sa Cabancalan. Si Dr. Alan Ramos naman nga ginbusla ni Alojado ang magapamuno sang training program sa surgery sa Silay Provincial Hospital. Sunod kay Diaz, kabahin ini sa kinahanglan sang TLJPH para sa accreditation sini nga mangin tertiary hospital. Si Dr. Mayre Parpa naman nga gikan sa Cabancalan District Hospital ang mangin in charge sa Merceditas Montilla District Hospital sa Sipalay bilang pagpanghanda man sa pag-turnover sa ospital sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginapabot ang pag-operate sa CLMMRH sa among pasilidad sa katapusan sa tuig para sa ipahamtang nga mental facility with emergency services suno kay Diaz. Upgrade na gid niya, upgrade na gid nga parang tanan-tanan nga mga espesyalista kag trainers nga doktor will be assigned diri sa Teresita Halandoni to to help in the accreditation process para makapasar kita sa accreditation. And these other doctors nga gin-assign ta, willing naman sila mag-step up and magbulig in terms of head of office or chief of hospital for the other district hospital. Sa number 5, nagpanugyan ang Bacolod City Police Office sa mga gun owners sa syudad nga wala pa maka-renew sa ila license to own and possess firearms nga isurrender anay sa kapulisan ang ilang mga pusil. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Deputy City Director for Administration, nga may masobra
pa sa 5,000 ka firearm holders ang wala maka-renew sang ila lisensya. Kadaman diri ang mga security agencies. Suno kay Liada, nahangpan man sa kapulisan nga madugay ang proseso apang kinahanglan nga matapos sa mga gun owners ang tanan nga mga dokumento agud mangin legal ang ila pagdala sang pusil. Nagapadayon man ang Oplan Katok program sang kapulisan agud matap ng illegal nga pagpanag-iya sang pusil. Ginklaro man ni Liada nga kung madakpan ng isa ka persona nga nagadala sa pusil kag wala pa ini maka-renew sang lisensya, may salabton sa paglapas sa layi. Apang kung na-surrender ang pusil sa kapulisan, sarang paman ini magkuha kung tigayo na na-renew ang lisensya. Wise na naka-process, so for the meantime, isurrender din nila na sa atin. Actually, amo ng misinformation, no? Once i-surrender nila, makasuhan sila or massive la. But then, ang aton diri sa kampanya nato, no? This is for the security man sa aton nga community. And we assure them that once they surrender that firearms, for safekeeping na siyang status. Hindi na sa siling they will be charged for violation of R 18591. Sa mga programa mo para ma-maingan yung po. Sa number 4, coach sang local football club ginpatay sa San Carlos. Nagalakat papauli ang biktima sa nga siya gintiro sa wala pa makilalaan nga gunman sa Puro Kalumpang, Barangay 1 sa San Carlos City, Negros Occidental, mga alas 9:40 Martes ng gabi, Agosto 11. Nakaangkon sa 3 kaigo sang bala si alias Alan sa iya natuo nga sentido na wala nga bahin sang dughan kag natuo nga guya. Sunod sa police report, na-recover sa crime scene ang 3 ka empty shells sang wala pa mahibaluan nga kalibre sa pusil kag isa ka pakete sa ginasuspetsuhan shabu. Sa karon blanco pa ang kapulisan sa identity sang suspect kag motibo sa insidente. Sa number 3, 4 ka mga estudyante pilason matapos magbunanay sa Himamaylan. Lunes nga adlaw nagrambol sa guwas nga eskwelahan sa Barangay Agisan, Himamaylan City ang pila ka mga estudyante. Kag sang Martes, nagluntad ang bunanay kundi 4 ka mga estudyante ang napilasan. Imbolbado sa insidente ang mag-utod na suspect, nag-edad 14 kag 16 anyos, nag-eskwela sa ALS o kun Alternative Learning System. Kag ang duha ka mga estudyante sang private school sa Agisan, nag-edad 16 kag 17 anyos. Ginsiling ni Police Lieutenant Peter Henovia, ang Deputy Chief sang Himamaylan PNP, nga minor injuries ang naangkon sa mga suspect. Apang ang isa sa mga biktima ang nabunan sa iya nga liog, dughan, kag likod. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga pabalik na sa eskwelahan ang duha ka mga biktima matapos ang ila lunch break sang silang gintawag sa mga suspect nga yara sa waiting shed. Agud makikistorya. Nagpalapit ang isa sa mga biktima kag siyang ginsumbag sang suspect sa guya. Nagdalagan sila sa isa ka sari-sari store kundiin ginbuno sang manghod nga suspect ang isa sa mga biktima gamit ang ballpen. Nakakuha naman sang kutsilyo ang magulang nga suspect kag ginbuno ang duha ka mga biktima. Daan nga hiligot ano ng ginalantaw motibo sa insidente. Gindala sa Binalbagan Infirmary ang duha ka mga biktima samtang gin-turnover sa City Social Welfare and Development ang mag-utod nga suspect. Actually, ang natabuan, ma'am, sa waiting shed na, ma'am, yung mga 50 meters na nahalin sa private school.
sa ulunhan na nagamay amo na ang barangay hall sang Agisan, lapit lang na ma'am, amo na nakaresponde man to dinalagan ang tano dayon kag na sapar sila. Sa number 2, naga-easy-easy nga pick up sa dalanon, nakuhaan sang video. Tag-iya, nakilalan na sang LTO. Natala na nga iga-service ang Land Transportation Office Negros Island Region ang show cause order sa registered owner sang pick-up truck sa nag-viral nga video kundi in makita ini nga naga-easy-easy sa dalan kag nagaagi sa opposite lane sakop sa Bacolod Silay Access Road. Nakilalaan sang Intelligence and Investigation Unit sang LTO-NIR ang rehistrado nga tag-iya sang salakyan nga nakabase sa Iloilo City. Sunod sa LTO, ang imbulbado nga salakyan ang ginpaidalom na sa interim alarm samtang nagapadayon ang investigasyon. Nagapakig-angot ang LTO-NIR sa LTO Region 6 agud tigayo na nga maserbe sang show cause order. Ang insidente makapig nga reckless driving o kung isa ka pagsupak sa Section 48 sa Republic Act 4136 o kung ang Land Transportation and Traffic Code suno sa LTO. Kag sa number 1, foreclosure sa mga modernized jeepney ginkasugtan nga ipahiway anay suno sa LTFRB. Financial assistance para sa modernized jeepney operator kag traditional jeepney ang natala na i-release. Yaring report ni Richard Caballero. Nakasugta na sa mga bangko kag sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga on hold anay ang posible nga foreclosure sa masobra 300 ka mga modernized jeepney units sa syudad. Iniasabat sang ahensya sa panawagan sa mga kooperatiba matapos nga 8 sa ila ang nakabaton sang sulat gikan sa mga bangko. May kabudlayan pa ang mga kooperatiba nga magbayad sang ila amortization. Bangod sa krisis nga ginatubang sa sektor, tugas ang pagsaka sang presyo sang gatong. Because I met the financing companies yesterday, and we agreed na no touch po na yung mga medyo past due na, kasi we explained to them, hirap kayo kung nasa presyo ng crudo, hindi pa tayo makapagtaas ng pamasahe, So because ang public service involved So ang transport sector na nagpasugot na walaan na isang increase sang pamasahe, nag-translate ina sa financial difficulties. Sa isa ka closed-door meeting kaupod ang pamunuan sang modernized kag traditional jeepney sa Bacolod, kaina sang aga, gimpabutsyag sang ahensya nga handa sila maghatag sang bulig pinansyal para sa mga driver. Lakip na diri ang assistance para sa monthly amortization sa mga modernized jeep, kag bulig man sa mga traditional jeepney nga makaayo ang ila guba nga mga units. 20,000 pesos sa kada unit sang modernized jeep ang ihatag nga subsidy sa kada bulan sa sulod sang 3 ka bulan. Ini ang suno kay Marcelo Ochea, ang spokesperson sa Bacolod Modernized Jeepney Transport Association. 1.5 billion pesos ang gimpain nga pundo sa gobyerno para sa mga drivers. Ginklaro man ni Mendoza nga kutob sa may mga prangkisa lamang ang makakuha sang among nga ayuda. Hindi lang sa modernized sector, pati sa traditional, meron tayong various modes of assistance in the amortization, sa pagpili ng bagong units, kung meron man kailangan na i-refleet, masyadong ng luma, yung assistance rin sa ating mga traditional jeepneys, yung mga rehabilitation, yung mga sobrang dilapidated na para mapaayos po nila, yung mga gustong bumili ng sariling fuel tank nila para makabili sila ng bulk instead of retail. So, meron yan. Papalawakin din natin yung ating fuel subsidy program, yung 12 pesos per liter. So, meron sila mga gas stations na request kung pwede sumama sa programa. So, we will coordinate with the Department of Energy para masama itong mga gas stations.
Naghinugyaw naman ang mga driver ng traditional jeepney matapos nga nagpasalig ang LTFRB sa ila nga sarang pa sila makarenew sang ila mga provisional authority. Maga-file ang mga drivers ang motion for reconsideration sa LTFRB, lakip na diri ang patahag kung nga wala sila tigayon nga nakarenew sang ila provisional authority sang nagligad nga mga tinuig. May 600 pa ka mga traditional jeepney ang wala makakuha sang provisional authority suno kay Rudy Cathedral. Taon nga mga 22, 2021, 20, kag 2019, ayo ginaton sa kay aton National Chairman sang LTFRB nga Bigor Mendoza nga ti dapat i-renew tungod sa kakulangon sang number of units sa siyudad sang Bacolod, and the same time kinanglan gid sang aton nga mga commuters. Ginako man ni Katedral nga kung mabutong gid man sang bangko ang masobra 300 ka units sang modernized jeep, mabudlayan man ang mga traditional jeep bangod sa kadamuon sang pasahero. Kaga may ambalang ko sa mga modernized groups nga wala kami nagasipatiya kami sila nga dulaon sa ilang nga sitwasyon, but hindi lang tayo to the point nga daw kami ang ginarason nila nga nagka-bankrupt sila nga hindi man ni makaya sang traditional jeepneys ang siyudad sang Bacolod kung madula man ang traditional, dapat mapadayon lang kami sang pagbiyahe kag may diyahan na. Sa karon nagapabilin nga nagabiyahe ang mga modernized jeepney sa siyudad nga nagapangatubang sang foreclosure. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, magluwas sa popular nga ferry walk, waterfalls kag beach, may iban pa nga nakatago nga ginapabugal ang sikihor. Kadamo sa mga turista nga nagpasikihor para matry ang viral nga ferry walk sa Cambugahay Falls sa isla. Nakita nato ng katahong sa sini nga waterfalls kag ang mga aktibidad nga pwede mahimo diri. Wala labot sini, may matahuman nga beaches sa Sikihor nga ginadagsa sang turista. Pero magluwas pagid diri, may treasure ang Sikihor nga natago. Natago ini sa idalom sang matinaw nga tubig sang ila nga baybayon. Ginapabugal sang Tourism Office ng Sikihor ang mga sarang makita sa ila baybayon. Bisan hindi pa man makatuan ang tanan nga marine destinations, may mga marine protected areas nga gina-develop para suportahan ang sustainable tourism kag community-based conservation. Isa na diri ang Kangbagsa Marine Sanctuary and Ecotourism Destination. Isa ka bag-o nga site nga nagaabi-abi sa mga turista nga luyag ma-experience ang idalom sang baybay sang Sikihor. Sunod sa Tourism Office, ini ang perfect for free diving, scuba diving, snorkeling, kag marine exploration. Kung sa diin sarang makita kung ano pa ang mga ma-offer sang isla, samtang gina-promote man ang protection sang ilang marine ecosystem. Ang Kangbagsa Marine Sanctuary ang nakatago nga treasure sa idalom sang Sikihor. Kag of course, antes kita magtakop, kita nag-shout out sa ating mga live viewers kay John Randolph O. Rubin. Hambal niya maayong hapon, Digicast Negros, and thanks for the news. Jessery Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast, Ma'am Barbara Mijares, kay sa tanan nga staff sa Digicast Negros. Ma'am, please shout out kay Toto Sean Andre, and congratulations sa iya exam nga perfect. Wow, congratulations with Sean, and God bless you too. Shona Evangelista Caredo, maayong hapon, Digicast Negros, watching from Singapore. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros, and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Glazer Del Agustino, maayong hapon, Digicast Negros. Happy viewing sa family De La Rosa, diri sa Puruktu, Barangay Nagasi, La Carlota City. Hello sa inyo, ma'am. God bless you too. And of course, kay Gloria Bantige, good afternoon, Digicast NIR, kag Ma'am Barbara Mijares, watching from
Pulupandan. Hi to Sir Romel Mahilom Galo, si Sir Yasuki Tani. And of course, happy watching man kay Ma'am Emma Tolones. Kagamoy atong top 10 stories of the day. Tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Manikap.